Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa sang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na para tuntunan, zona libre. Karoon niya daw sang Webes sa Petsa 23 kita sabay sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Sa ito sa rin pagpalagad sa ito paglop na sa karoon nga gabi, may kapodang inyo sa rin alagad si Bombo Ponce Espino. Tugtog naman kita alas 9 ang tak na sa rin gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadalagkuhan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pinakamadalagkuhan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Kita pag-updan man sang bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na maghatagban sa pila ka madalagkuhan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkaroon na po asign sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan ang pagtamita sa ato sa rin nga mga kauturan matanga pramatin ato na broad, mga pinananggatang nga banagranse ka mabakulod noon nga dito sa luwas ang pungsod. Kadagalang taon na karagapamati sa aton pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton official fan page, ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre ang aton man sa rin nga makotang kamakabombo nga nagalantaw sa YouTube. Live man kita makitaan sa YouTube na pinagi sa aton sa rin nga YouTube account, ang Bombo Radio Bacolod. Ang mga public affairs program, no, sa dali makaba sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off, ay na makitaan kag mabatian sa Facebook kag sa YouTube. At the same time, ang pagpabati manaton sa barikalidad nga drama. So welcome na sa pagpalagad sang pang-Webes edisyon sang Zona Libre. Sa ato sa ring pinakuling nga Christmas countdown, no, may duha na lang kadaw, no, sa di makaba na bilin Pasko na. Di matulog kita karon sa gabi makaba buwas pagbugtaw tapit sa 24 na. Sa bulan sa Disyembre, no, kag ti syempre ulop daray makita sa gapon niya, no, sa pag sug-alaw sang adlaw sang Pasko, no, sa tomorrow evening, no, diri sa aton sa ring mga kauturan. So may ari kita diya nga igapatigayon niya nga pag-cover ta sang misa, no, dira sa Bacolod San Sebastian Cathedral. Pamatian naton, no, sa diri makabana ng homily sang aton sa ring obispo, no, sang syudad sa Bacolod San Sebastian Cathedral, no, Bishop Patricio Buzon. Kaya doon sa gining naga-misa, no, usually makabanan sabay na sa aton sa ring makabombo. Sige, no, klaro na kita, butsog na kita makabanan sa aton sa ring malikoton, driman sa aton sa ring pagpalagad. Headlines sa mga balita lokal. Sa gihapon dire kita makabanan sa bahin sang siring aftermath, no, ni Bagyo Odette. Pila ka mga issues, mga yamo, mga reklamo nga nagatuluhaw subong sa mga napektuhan sa Bagyo Odette, partikularmente dito sa bahin sa area makabanan, no, sang Southern Negros. Ini matapos nga ti do may mga pinilian ko, no, ang provincial government sa ginahatagan sang ayuda, no, para sa mapektado o para sa manapektuhan ni Bagyo Odette. Pero ti ini ang gidepensahan man ni Governor Bong Lacson, no, kag ti syempre gina-identify matutuod gid, no, ang mga nahalitan sang sareng bagyo. No, kaysa hinubaan to may nabatian kita dito nga mga istorya nga konsidente daw wala kuno nakalabot dito ang bulig. Daw wala kuno ginbuligan sa provincial government ang hinubaan. Di basi kun ginakuan pa na, no, tawag sa gani, no, amat-amat kagati maabot kinang adlaw nga makalabot mada sa inyo ang bulig. No, so hibaloon ta karon ang ilog, no, daw na mislok na ton isa man sa napektuhan sang siring Bagyo Odette, no, baha sa kabangkalan dumdum nyo ang ilog, why ti baha man ang ilog kaya dito man dayon ka diretso iya sa bahin sang ilog mo. So gin-check dito makabara ni Bombo Dennis Rubica ang ining sitwasyon, no, sang banwa sang ilog. Naka-record man sila sang duha nga mga nagkalamatay. Daw nagawi ito si Congresswoman anay Congresswoman, no, Mercedes Chedeng Alvarez,
sa mga negosyante ni blasang container sang tubig. No, nga konsidente ilay makabanan, no, kagin tingwaan ang tiyempo ginhingalitan nga pamahalon ang container nga ginasudlan sang tubig. So problema sa karon sa gihapon sa Southern Negros, no, ang ining tubig, ang kuryente sa ilog tima 10% pa lang ang nakabalik dito. So subong man sa iban sining mga LGUs man no, nga napektuhan ni Bagyo Odette. No, pero signal sang telepono no, ara na, no, sa dito makabakag siyempre tin daw mabuhi-buhi ng tawo kay yati bisan nga amo ning naagyan sang Bagyo Odette. Basta may cellphone ang tao, may battery lang kag maka-open lang sang Facebook, no? Okay na dayon. Do ma-relieve gawa ang ma-relieve gawa ang kapungaw. Matapos kati kaong dinulaan na dulaan sang balay, kaong dulaan sang imo nga mga himata kasunod sang sining nga bagyo. So ti hibalaon ta na karon makaba sa report ni Bombo din sa Rubica. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita no diri man sa ato sa nga para tuntunan. Ang Central Negros Electric Cooperative o Seneco ti gindayaw man ang mga netizens no nga ti nagahatag sang honor no kag ti syempre naga-value bala sang risgo sa trabaho sang mga mga technician no sang Central Negros Electric Cooperative o sang Seneco or electrician. No, so ti dumdum nyo sang sining pagkuan bala pag luntad sang bagyo ti amo na bala so tanan nga mga koneksyon naton last or 1 week na gani subong no last December 16 pinang utod isang Seneco sa coverage sang Seneco coverage sa Neco coverage sang sang Noseco. Kay signal number 4 ang bagyo okay man lang ko tani kwetan labot signal number 4 no kay bisan wala na sang kwanya gani wala na sang kon wala na sang burnout no pwede gid makaya gid pero ti anon muna no ti may mga netizens kita no nga naga value sang sining pagpangabudlay man no diri makabaran sang mga personnel, no, lineman, ang mga electrician, no, sang Central Negros Electric Cooperative, no. So ti halos kita tanan, no, nag-complain. Nya ti san mabalik ayan ang kuryente, no. So ting iban sa aton nya ti perte ng pamuyayaw sa Facebook, no. Pamuyayaw sa mga electric cooperative. Damo nagapost niya pero kahinay gid kuno sang Seneco hindi gid nanano ning inyong no nga serbisyo man wala man no so nya gabayad man kami iban niya may suga na pero kami wala pa pero gi-speaker na sa ligan sang Seneco di ba no nga hindi ka na matingala kay bisan may suga imo tupad balay imo wala pero lain kay nga linyada sang koneksyon no pero tingaton sa paminsaron taman bla no nga ti sa siring tion no kung ano ang ila obra for sure wala man sila sa kuryente sila sa panimalay ni mga linemen naton kay electrician no sa Centro Negros Electric Cooperative but they're doing their best no kabang hatagan kita makabanan sang maayo nga serbisyo ti I hope no nga ti extend naton ang ini ginatawag ta nga kind of understanding rather than nga ti habuyan mo sa mamalain nga matinaga no kon harsh words no nga ti maka-heart man sang iban no so pamero sa ron naton nga ti kaya taman ay hana no araw makita nyo sa ginapang kuan nato sa Facebook kaya taman ay nga sakaon na ginasaka nila nga puwerte katag-as nga mga poste ina no ang ginasaka sang linemen no sang Central Negros Electric Cooperative. Ti okay lang na iya, no? Sa inyo da. Nga makahambal kamo iya nga ti wala no? Ang serbisyo sang Seneco, no? Sang nagligad ko nung adlaw may nagkadto no? Sa talatapan, no? Sang Central Negros Electric Cooperative ni ko pala pahambal ko sino pero may ngalan ko diya. Kung gusto ko gining waragwag kag ang pakawian siya, no? Pwede gid galing kay ti respetuhon taman siya,
no? Nagkadto sa kuno Bumbo Antonito sa tatapan sa Central Negros Electric Cooperative, no? Kamag wara-wara. Oh, ano yung serbisyo niya? Wala-wala man to. Oh, no? Kaway kami suga to. Ay, ti mayon na tagani dis Bacolod kay ay tadi suga lang kulang sa aton de. Oh, kung wala pa gidabik ta tubig de. No? Inabutang tabi kung wala kita tubig. Nga pero abi sa gina-eksperyensahan dito sa Southern Negros nga mas labi nga nahalitan sang bagyo, no? Ano yan ang batsagunta? No? Suga lang nadula sa aton da nagwa na tas panit ta. Ti nga hindi ko mumbuhi way suga. Oh. Ti naga-star pa ni sa isa ka kilala nga subdivision diri sa Barangay Bata. Oh, nasakpan sang Bata Mandalagan pero do more on Bata ni nga subdivision nablaw sa letter C blada. Oh, abot man na bumonton. Ang letter C nga subdivision nabla sa Bata. May mga pine tree na. Nan. Ha? Tidira ko na siya halin. Tapos wara-wara sa tuya sa Siniko magpangbuyaw yo kunano. Oh. Ang mga personnel sang Siniko, hindi na sila nga bulali wunda, kay nagatrabaho na sila sa ilang obligasyon. Oh, tinga mo yayaw kay imuda. Oh. So, mangkot lang da kung anong kwan kag kung although may mga best man ko isa nga, siyempre, mamuyayaw ka man mo, pero nabi, no? Mga unscheduled burnout, no? Kulpiyada labla nga ma-burnout, tapos, naginatabuan nga kapanyapon, kasos, tanan nga buyayaw, magyan sang Siniko mo. Tinaya, mga unscheduled nga ma-burnout, di na ako isa mapasensya tama na, no? Pero saan nga punto, bagyo ini, ha? Kalamidad ang nag-agi sa aton, no? Di tanan nga mga connection, pinangutod, mga fuse na bala, kita nyo da, no? Sa madlagko nga mga edifisyo, mga subdivision, mga establishment, no? Kunti may mga transformers na sila, ang mga fuse na gunti katapik na sa halin sa main line, amo nang katapik pa kadto sa transformer para sa connection sa mga households. Ti pinangkuan na sa pinanghulog no ang mga fuse. Magaling ko isa, ti may bestman nga nilipatan, no? Pwede man lang na Japon i-report sa Sereco. Oh, ti pinanghulog na nila, ti iban sa nilipatan ko isa do ay mapangbalik. No, pero ang iba na balik man, hindi magintanan, no? So pwede man lang mayong mayong nga pag-istorya dira, siling ti pwede niya na ito i-check abi. Kag subong kuno naton pila man kabilog di ang mga operation employees, no? Sang Seneco o ngara gid sa gwa nagababad. O may elektrisyan nga pangsaka sa mga poste, imagine. Pila ang kataason sa sina nga poste? Ha? Nga patindugo nila ina, sa kaon nila ina, i-connect naman nila, no? So, dumduman yung pagiguro to paglabay sang Bagyo Ruping. Paglabay sang Bagyo Ruping niya, majority to yung kuno sang wipe ako na di, no? Pila-pila ko na tuig, no? 30 years ago. Oh. Basic walaw plang tuig. Oh, sakto gid walaw plang tuig sang Bagyo Ruping. Oh, 30 years ago, nang 2 months ato nga wala kuryente. Di balik kayo bla. No? Ako gay balaan ko nga sang 2008 lang ko nag-abot sa Bacolod. No? Balaan ko ako na natabo di sang paglabay ni Bagyo Ruping, no? 1998 I think, no? Or 1992. Oh. Pagbalabay ni Bagyo Ruping diri sa aton man sa Visayas. Di ba? Majority ito sa Masinico posto nagkalatumba gid kay kusog-kusog man to. Oh, signal number 3 lang to gani. Oh, pero duak bulan wa ito kuryenteng Bacolod. Ti subong pila pa lang kadlaw, no? Do mapatay nagta do magwa na tas panit ta. Oh. Nga ti amo muni nga daw wala na perti ng tamay ta sa Siniko. Ti sang wala sang bagyo ti. Pero gusto mo lang gani kamo ti. Ang serbisyo ti hindi man gani hamak na. O nga ginhatag sa mga kuturanta baka nagakulusog gani ang kwan da sang kabugnawon sang aircon. Tinyo na iya, ting gamit nyo talag bayad makmumo. O, sakto niya nga punto. Siling ti kami, nagabayad man kami. No? Pero ang serbisyo, ti pila pa lang, isa palag taxi mana, doon na mapatay na kumuda. No? So, muna, ako ni siling nga daw dampig sa Siniko kung ano. No? I-wait naman ang sitwasyon.
Iwitan man sa kusog. Although kita may right man kita nga mga consumers nga magreklamo, no? Ti ang amon ganitong gagresaran ako yati sang kwala gani ko nakakurente, no? Sang Domingo. Alas 11 pa na sang gabi. Ti pila man kadlaw nga pila man kagabi ngantos mo nga buksan mo lang bintana da no? Ti may screen man na magsulod lamok da. Ti mas mayo pa gani kay makaklo ka sa preskang hangin. Di bla? Nabla. So mo na, i-wait na sitwasyon di tanan nga oras ti ala. Ti inaiya opisina na da pwede kada gani iya matawagan pulis kag guyuron kada sang pulis pagwa. Ti ang Seneco office da may mga security guard man na da. No? Ti hindi na ta maglabot sa punto nga pinursulanay bla. Nga magpersonal na lang gid, no? Kadto kada, no? Kaya entertainaron ka man sa insakto, no? Explain ka man sa insakto, no? Kag hindi ka man nada pagpabayan. Namo nada. Ilantawan nyo, nagakinapit nga mga linemen sa Seneco, lantawan nyo bla, no? Hindi lang Seneco, no Neco, no Seco, no? Nga nagapangubudla gani sila tiyo. Ang risgo da nila ti karon magkalahulog na sa abosos pahilayo lang. Ti ano man pimangatan na nila? Maayno kita ya kay tiga hulat nagtaw sa masiga. Kung may uro-ara kita, may kwarta kita, no? Pwede man na siya. Tulog ta na sa pension house. Subong ka barato nagtulog sa pension house. Ang 24 hours pilam lang, tulog ka to sa lodging house, no? Di lodging house, pwede ka na gani na maka-overnight lang da. Kung gusto mo gid nga magpa-ayaw-ayaw sa aircon, kung hindi ka katulog, wala sang aircon, wala sa electric fan, wala sa kunano. Di ba? So that's simple. Kabalo man kita mangita sang liway da. Or kadto ta sa hotel subdivision pulian mo. Tapos mo na batasan mo. Damo kwarta mo versus ka pa kuno. Sus, mawara-wara kay mo to sa tapan sang Seneco. Mario Joseph. Ako ko isa totoo nang kabuyayaw ko ni Seneco, labi nang ko nagapanyapon ko. Golpeado ay suga. Sa linti gabi mo na nakinanglan tayo suga, mapuhay tamo. Di siyempre sinulin mo yayaws na. Bata ka complain kita, in a nice manner, no? Gigtas procedure. Tawom lang sila siling tagani, no? So, hindi kita magbuhi sa mga harsh nga mga tinaga, no? Nga makapa-hurt man sa mga personnel nila. Kaya atong tanan kita bululigay kita sinidre. Mula ganing sampul ko sa Negros, pisa rin yung kabangkalan saan o pa makakurente, no? Sa bulan pa sa Enero, tinipaktan pa ano pang pitsa. No, sa bulan sa Enero, si Palay ang hinumaan ng kandunit, saan pa na iya makakurente? Ang kawayan. I'm sure gati amo maning kumod na to nila, pero ano ang mahimo ta? Kay amo ina, no? Sa didi makabanan, ang nadangatan naton. Sa kutob sa nadara sa wala sa may mga kuryente, no? Kadto kamo sa Seneco subong busy tanan mateleponon labat. Kung may simple mo kadto kamo sa opisina kag mangayo sang explanation in a nice manner. Kaya tanan makabalik kiniya ti ano naman ang dalian tang way kuryente kay hindi ta charge cellphone ta kini tada ka kwanda ka Facebook. Ma'am lang ginalagas nyo. Ti sang una nga simpo okay man. Bisan bag binulan pang wala sang kuryente, basta may tubig lang may pagkaon lang Di okay pa na ganyan subong basta wala ta kuryente sa balay ta, kung may pa koneksyon ka mo dati, pwedeng mo klagaw sa molda ka magpabulubugnaw, no? With your family and friends. Maramo mga pagi nga pwede naton niya mihimo rather than ngati magpasingki kita da sang kainit sang ulo ta, no? Nga makakita ta kontra, kaya hindi kita makabulig sang solusyon. Sa Negros, problema kuryente, problema balay, naguba ang balay, problema pagkaon, kaya wala pagkaon, problema sang transportasyon, kaya gawa sa may nagabiyahe nga salakyan dito. Ano pa? Kumparar ta lang na. Wala na nga ako na. Sige, subong hindi tsimpo from ngita ta kontra. Paskwa subong. Bisan Paskwa, magpagid niyo, kita din, nag-enjoy kita, ibang taputura, may mga kuryente na. No, dari sa Seneco, but dito sa Negros, mapaskwa silang wala suga, wala tubig, wala balay. Tipinsaran nyo kung ano kasubuin na. 21 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa ito sa Riga Pagpalagad. Ang sudad sang Bacolod. Doon alabot na yung makabanan ang herd immunity. So, nagalalapaw na kita yung makabanan sa bahin sang herd immunity.
Dali sa may bansang syudad sa Bacolod, mga 103% na base sa official nga records ang DOH. Di magsiling ka herd immunity, kuha na siya, no? Ng fully vaccinated naton nga mga individual diri sa syudad sa Bacolod. Subong nga tiyempo perteng traffic, sugod subong or sugod sang Lunes, hasta pa ni sa Sabado kag hasta sa matapos ang ining tuig. No, so damo-damo mga tawo nagaglinuwa sa tagsa ka mga balay, no? Kag nagakadto sa mall sa gaginutok, nagapang makal sang grocery para pang Noche Buena sa 24 bisan pang tinagyan kita sang bagyo. Pero why na kita kulbaan, no? Kay nga alos kalabanan di sa aton sa Bacolod na bakunahan na. Majority or we can say it 70% sang populasyon sa syudad sa Bacolod vaccinated na. De sa mga nagbaton sa aton sa panawagan, nagsabat sa panawagan naton for vaccination, thank you. So di ka nalabot naton ang herd immunity. Iba niya magpabakuna, ti ilan na niya. Subong ka nalabot ang herd immunity, tamaran ako magpilit sa iban nga hindi. Inyo na diretso, so inyo na kulingon nga risgo, hindi lang ko mumasol sa rehikon, matapikan ka mo COVID. 23 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 diri sa ato sa Riga para tuntunan. Pila ka mabalita karon man sa patrol. Check naton no ang ining price freeze nga pregonon sang DTI, no? Ti ano maning DTI nga daw kahinay man. Ang iba niya ka pinagusto no pasaka sang kamahal sang mga balaklon, especially sang sinima construction material sang pagkaon, mga generator set nga kinahanglan sa utod naton dito sa Denegros. Tiag DTI gahulat palang papel memorandum nga ti magapregan sa price freeze, no? So kung ano ka kung anong gina-expectar tang ko ayaya sa mga insya sa gobyerno ti waygid waygid salto, no? Daw nagsiling sang kilala labo mos bato ti way man Japon ti ano gid yang bing nagawa ng DTI, no? Sa pag-hold sa mga presyo hindi man na Japon mapunggan. Sige, magata kita na sa pilak mapanumdom naton pagbalik taon na hunta kay ma-check kita dito sa Palawan, no? Ang sitwasyon, pinakuling nga sitwasyon sa Palawan, ang Coast Guard Station to sa Palawan, particularmente sa Pag-asa Island, hawas gid mo, no? Ubos-ubos gid. Ulab ang atop dito makababangon sa sila ni pinakuling hinagyan sang bagyo Odette, abi nyo, no? Super teman, no? Ang kuan nila dito ang na-experiencehan sa Palawan. May kompo na ito ng PIO sa Coast Guard Palawan, no? Si Lieutenant Gretsch Aquario. Ano sa ato sa ring kapagpanagad, sa ato sa ring kapagpanambaling. Oy, Grand Rota sa Sabado na. Nga daw karon man ang mga premyo atag naton sa aton nga mga kabombo. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Standby! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong San Juan, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang
sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga
groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na-stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta
nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kung ang pagkautod sa bahin sa lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sa palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio ang Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakataho ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo. Gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka mag-ululutod. Updanay kag mag-unungay kita, magbuligay kita, kay isa kita ka pamilya sang Dios. Kung mga buhi kita kasubong sini nga puno sang paghigugma, kag pagkabalaka sa isa kag isa, mangin matutuod gid nga malipayon ang aton Paskwa, kag mangin mabidungahon, mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta Radyo Bombo, number 1 ang Bombo Radio.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balati. Pabalik na rin sa aton sa ring pagparagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7. Diri sa palatuntunan Zona Libre. Sige, takboy kita na yung mga kabanan dito sa bahin sa area sang Palawan. So sa pinakaligtas, no, sa diri nga mga relief operations man sa Philippine Coast Guard. Dito sa may bahin sa Palawan, kaysa sila man sa mga ang substation nila to sa Pag-asa Island, isa man sa manahul, kaya makabanan sa Bagyo Odette. Ubos pating atop mo. No, so amo ning pinaka-last iya makabanan nga probinsya nga ginagyan sang Bagyo Odette after diri sa aton sa Palawan. So masahan naton, no, ano nang latest nga sitwasyon dito. So ari sa pigil niya ang PIO sa ngayon, no, ng Coast Guard Palawan, Lieutenant Gretch Aquario. Ano pong pinaka-latest na update dyan? Kasi marami ding mga puno ng kahoy na natumba, poste ng kuryente, ang mga kababayan natin na nawalan din ng bahay, no, doon sa area ng Palawan. No, Ma'am Gretch, Lieutenant Gretch Aquario, ma'am, live po kayo sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Pons pa ito. Magandang gabi po sa inyo, ma'am. Yes, magandang gabi po. Yes, ma'am. Salamat sa ganitong time, ano? Although okay na yung signal, but may mga best rin na intermittent pa rin, no, yung signal natin. Pero ma'am, anong pinaka-latest, no? Unahin natin siguro, no, itong sitwasyon dyan sa Palawan sa ngayon. Pinakalas na probinsya na dinaanan ni Bagyo Odette. Kamusta na po dyan, ma'am? Hello? Hello? Yes, ma'am. Yes, marinig mo na ako, ma'am? Oo. Yes, ma'am. Yung Palawan, isa sa mga last na probinsya na dinaanan ni Bagyo Odette, no? So, after 6 days, kamusta na po yung Palawan at ano-ano pong mga ang damage na iniwan ni Bagyo Odette dyan, ma'am? Oo, halos lahat ng hanggang ngayon nagdakandakan na operation. Oo. Okay. Sige. Parang alanganin tayo sa signal, Bombo Anton, sige, ikuan mo lang. Diri ko maagi abi sa piyak, no, sa Viber niya. Ambali lang sa matawag ta sa Viber niya, no? Parang makwata kay daw kalaw ay isang signal, no? Ginambala mo sa Viber maagi. Sige, look lang ko video kung okay na di, no? Dire ta maagi. Sa din makabanan sa aton man sa ring makota basi do mas okay pati guro ang signal. Kag kung hindi pagid sa okay dito sa isa pagid ka communication niya bla. Magsabat sa abala lang. So 44 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7. So pasensya gid kay ang signal tati hindi gini siling nang kuan, no, nagaw ginhungod, no. But ini epekto pa ni Bagyo Odette, no. Ma'am, lumipat lang kami ng communication. Ma'am, good evening po sa again sa iyo, ma'am. Hello, ma'am. Hello? Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Good evening po again sa iyo, ma'am. So, pwede mo bang sabi itong mga damage po ni Bagyo Odette dyan sa Palawan nang dumaan sa dyan, ma'am? Oo, yung mga stations namin sa South, mostly yan ang nasira. Especially yung Kalayaan station. Totally wrecked siya. Tapos yung substation sa Araceli, dapa yung bubong. Totally din siya, totally sira. Oo. Sa Station Rojas naman namin, sirang-sira din yung station. Halos 30% na lang yung structure yung natira. Oo. And most nga ng mga station namin sa south part ng Palawan, southern part ng Palawan, natanggalan ng bubong. Sabi, no? So, hanggang abot anong signal po kayo dyan, ma'am, nung Friday morning?
Signal number 5. Aba, kaabot ko ng signal number 5 dyan. Ha? Dito sa Negros Occidental, hanggang number 4 lang kami. So meaning, mas matindi yung damage dyan sa ngayon, ma'am. Ano? Ubos lahat, pati mga substation ninyo. Ubos, ilan itong mga substation ninyo, ma'am? Lalo sa southern part ng Palawan. Oo. So, ilan ba yung substation ng Coast Guard dyan sa Palawan? A total of, madami rin eh. Oo. So, itong isa sa inyo na substation sa Pag-asa Island, so ubos rin lahat, pati bubong. Oo, naubos. Actually, ano siya eh. Para sa container van. So, yung pressure ng hangin pumasok sa loob. Talagang nag-explode siya. Okay. Buti na lang din, nakalabas yung mga personnel namin doon. Wala namang casualties. Oo. So, all accounted naman yung mga personnel ng Coast Guard dyan sa Palawan. Oo, sa lahat ng stations. Oo. Okay. No? So, yan sa mga parang hindi rin iwas itong bagyo sa mga substations po ninyo dyan. Yung mga kabahayan, ma'am, sa mga poste ng kuryente, puno ng kahoy, gaano rin karami itong mga natumba dyan, dala ni Bagyo Odette? Marami ring natumbang poste. Actually, ilang araw bago bumalik yung kuryente. Yung signal after 4 days. Okay. So, 4 days, bumalik yung signal. Oo, tapos may mga ibang lugar din na binaha. Kasi hindi lang naman yung hangin yung malakas, pati yung ulan. Okay. So nagkaroon ng emergency evacuation ng halos 450 individuals. Oo. And reportedly, may 3 bata na nawawala. Yung isa na rescue ng Philippine Coast Guard. Unfortunately, na-retrieve yung 2 bata. BFP na yung nakakita. Okay. So, may record ba kung may namatay dyan, ma'am, sa Palawan? Ang information is Barangay Irawan pa lang. Pero yung iba, nakabalik pa lang yung communication namin. So, nag-gather pa rin ng information ilan talaga yung nawawala ang mga namatay. Okay. Sige, sandali po, ma'am, para mas maganda siguro yung Ma'am, may tanong ko lang, nagla-loudspeak ba kayo, ma'am? Loudspeak yan? Naka-loudspeaker ko. Paki-off lang po, ma'am, para siguro dyan, yan isa sa mga reason na parang nagpa-fluctuate po yung pasok mo nito sa amin. Siguro maririnig mo naman ako. Sana tayo? Sa namatay? Namatay po, ma'am. Ito pa lang yung information ng verified information sa Barangay Irawan. Pero yung other stations, hindi pa namin na-verify yung report. Okay. Pero sa Rojas, yan, may na-evacuate din na 167 individuals. And, ayan. Okay. May na-retrieve na cadaver na 6. 6. Sa Rojas, ano ba yan? Oo, sa Rojas. Yung, bayan? Rojas, Palawan. So, bayan yan, ma'am, yung Rojas? Oo. 21 ang reported missing. 6 yung na-retrieve na cadaver. 14 yung still missing. Okay. So, siguro sa ngayon, yung Philippine Coast Guard, rin kayo, ma'am, augment for search and rescue or retrieval operation na yung ginagawa ninyo dyan? Oo, tuloy ang search and rescue operations and relief operations. So, ma'am, may power na ba dyan sa ngayon? Bumalik na ba yung mga portion? May?
Yung kuryente, meron na ba sa ngayon? Yung? Kuryente. Oo, meron na namang kuryente, pero nawawala-wala pa rin siya. Oo. Siguro may mga tinatayo pang mga poste. So marami-rami pa pala yung missing, ano? Oo, sa Rojas. Rojas. Parang ang Rojas, Station yan yung Rojas. mas grabe yung damage, siguro yung tinamaan mismo. Oo. So, Actually, damage yung station, Oo. pero continuous pa rin yung search and operations ng station. So ano daw yung mga reason bakit marami yung na-missing, ma'am? Ano, hindi ba sila nakapag-evacuate? Yan ang inaalam pa natin, pero ang mga stations naman namin, nagkaroon naman kami ng information drive, notice to mariners, and even yung mga barangay captains, kinakausap, minessage. Kasi before the typhoon, meron pa namang signal. Oo nga. So, na-inform pa rin sila. Siguro timing lang talaga siguro na sobrang lakas talaga ng bagyo. So mga anong oras din dyan sa inyo? Friday morning ata, Goro? Umaga pa lang malakas na yung hangin, Oo. pero yung kasagsagan niya dito sa Puerto Princesa, inabot siya ng siguro mga 4 p.m. hanggang 7 p.m. Tapos balik ulit ng madaling araw. Friday yon or Thursday? Friday. Okay. Kasi dumaan dito sa Negros Occidental, 10 o'clock nung Thursday hanggang 4 o'clock na umaga, Friday na. So after that, yung Palawan, last na Palawan province na dinaanan ni Bagyo Odette, ano ma'am, dyan sa inyo? Oo. Okay. So grabe talaga, no? Mag-signal number 5, talagang makakabahan ka na nito, no? So ito yung mga resulta, may mga pictures yung nakuha dyan sa page ng Philippine Coast Guard. So ngayon ba ma'am, may mga ano na ba, daan na passable na rin sa ngayon after 6 days? May mga... Daan na passable na? Ang Rojas, yung papunta ng Rojas, hindi pa rin siya passable. Oo. So, yung mga vessels lang namin yung ginagamit para makapag-transport ng goods doon from Puerto Princesa and yung iba from Manila. Oo. Buti na lang, ano, andyan yung ating Philippine Coast Guard. So, bali, ongoing pa yung inyong mga relief operations dyan, ma'am, na dinadala po ninyo, no? So, kahit na yung office ninyo naubos rin ng bagyo, ano? So, mga ilang individual pa po itong siniservisyohan ng relief operations dyan, ma'am, sa bayan ng Rojas, Palawan? Yung Rojas, Palawan, last 21 December, si 4411 Engaño, BRP Engaño, nag-transport siya ng 365 sacks of relief goods. From province ito. Okay. Intended for municipalities of Rojas and Araceli, Palawan. So, yung Palawan, ilang bayan po ito, ma'am? Yung pinaka-apektado talaga, southern part eh. Oo nga, no? Yung Rojas. Yung Rojas, oo. Pero yung capital city na Puerto Princesa, Palawan, gaano katindi yung damage dyan, ma'am? Affected din siya. Pero mas malakas talaga sa Rojas. Okay, kasi pag siguro dito dumaan habang nagpapa-exit siya, no? Habang Yung bagyo, no? Sabi ko sa Rojas, talagang ito yung isa sa mga sentro na dinaanan niya. Oo, intensely damaged talaga sila. Okay, ano? So, estimate niyo mga ilang affected individuals po yung Rojas sa ngayon? Yung Actually, individual wala na apektado, namang ilan ba? exemption Lahat sa ang Rojas? bagyo. Hello, ma'am?
Hello? Yes, ma'am. Oo, nawala tayo. Okay na? Okay na, ma'am? Oo. Oo, sabi ko mga ilang individual yung apektado ng bagyo dyan sa ngayon na nawala ng bahay Oo. at namatayan ng mga relatives po nila dyan sa Rojas lang po. Ang reported na number of evacuated individuals is 167. At yung nasa evacuation center sila ng RNCHS, Evacuation Center, Rojas, Palawan. Ang mga responded area na to, Kabungan Island, Johnson, Barangay 1 and 4 ng Rojas, Palawan. Okay, no? So marami pala no itong sakop ang Palawan, ano? Isa diyan yung Rojas, ano? So sa ngayon wala pang ano ba ma'am? Wala pang signal na makabalik sila sa kanilang mga kwan dyan, mga bahay? Oo. So dula-dula ang aton sa nga signal, no? So 57 minutos na nakaligan sa tak ng alas 8. So mga Lieutenant Gretz, ma'am, andiyan ka pa? Oo, sige ma'am. No? So bali ang relief operations ng Coast Guard. So simula siguro sa pagsikat ng araw, abot pa ba kayo ng gabi, ma'am, sa relief operations ninyo? Continuous naman siya. Since yung mga relief goods gamit sa province, galing sa Office of the Vice President, galing sa ibang mga agencies, so iipunin muna siya ng barko, tapos tsaka magpuproceed sa Rojas. Actually, nakadalawang biyahe na yung 4411. Oh. So relief goods lang po yung dala nito? Itong pag-alis nito kanina sa Palawan, meron siyang dalang 190 sacks of rice. Okay. Galing sa Office of the President and 45 cadaver bags. Okay, no? So yan yung hindi magandang balita na mga cadaver bags, no, nadala ng barko, no? Kasi I'm sure patay yung isisilid diyan, ma'am. Hello? Hello? Oo. Yes, ma'am. Oo. So parang nawawala tayo, ano? Sige lang, anyway, so continuous pa rin at dyan yung serbisyo ng Philippine Coast Guard, no? So hinto lang ito kung maibalik na sa normal dyan sa Palawan, Ma'am Gretch. Hello? Yes, ma'am? Sige, i-pick up sa ton. Sorry habi kung mabatian ta siya. Hindi mabalik na to, no? Anyway, dati sa may mga initial kita ng impormasyon diri mga kabarante, abin nyo kita lang hindi ang nahalitan. Ang Palawan, naglilabot pa to signal number 5 ang ilang bagyo. O, ining bagyo Odette. No? Kaya tila di sa aton, lapos dito sa bahin sang sang southern part man sang Iloilo, hasta sa southern part sang probinsya sang Palawan. No, so di mayo kay ara nga to sa ringa tapos sa Philippine Coast Guard nga kwandra, no, panigan sa relief operations, ma'am. Ma'am, sino ba yung head ngayon diyan ng Philippine Coast Guard sa Palawan? Hello? Yes, ma'am. Marinig mo ako, ma'am? Oo. Sino bang head sa ngayon ng Philippine Coast Guard diyan sa Palawan? Coast Guard District Palawan is headed by our commander, Coast Guard Captain Angel Z. Biliran. Okay. Sige. Anyway, pasalamatan din natin yung Philippine Coast Guard na walang humpay na nagsiservisyo dyan sa mga naapektuhan din ni Bagyo Odette sa Palawan. Ano? So, ma'am, thank you sa itong mga information at maraming salamat po. Babalik kami dyan sa inyo for more details po. Oo. Sige, Ma'am Grace, salamat. Good evening. Okay, salamat. Si Lieutenant Grace Aquario, medyo may aton nga signal, no? Delayed kag siyempre, no? Na epekto pre ni Bagyo Odette.
Di makabala sa aton nga mga kauturan. Sige, 1 minuto na kaligan sa tak na alas 8 sa gabi. Mayon ko nalabot na itong pinakalitas sa sitwasyon dito sa Palawan. Ang Palawan, gali have 23 municipalities, no? Nga kung sa din, nasakop ni sila makabanan sa bansang Region 4. Region 4 magid ni ang Palawan, ano? So, ang mga municipalities ay makabanan sang Aborlan, Agotaya, Araceli, Balabac, Batasar, Sibumbuan ton, Brooks Point, Busuanga, Cagayancillo, Coron, no? Culion, Coyo, Dumaran, El Nido, Iwahig, Pinal, Colony, Kalayaan, ang grupo bahilan sa Palawan, Linapacan, Magsaysay, Nara, Puerto Princesa City, Capital City nila, Quezon, Rojas, no, muning ginakuha ni Ma'am to Aquario, Rojas, nga masabing inalitan gid, damo patay, no, Rizal, San Vicente, Sofronio, Española, kag Taytay, Palawan. May 23 municipalities dito isa ka lakip na isa ka city, Puerto Princesa City, no, sa bansang Palawan. No, so pasalamatan taning Coast Guard kay Coast Guard mo nagabira-bira man sa relief operation, so may mga dalan especially diri sa Rojas, Palawan nga hindi passable. So ang ginahimo ginakarga sa barko sa Coast Guard ang relief goods kag ginatabok sa dagat pagkadto dito sa bansang Rojas sa Palawan. Masubo man nga nadangatan nila dito bagod man sang sining nga bagyo. 3 minuto sa kaligan sa tak naglas 8 ang syudad sa Bacolod, no? 103% na sa herd immunity, no? Speaking sang herd immunity, kuha ni siya, no? Nang tawag sini gani nang fully vaccinated. O naton sini nga mga kauturan. Hibalaon naton yung mga kabanana, no? Kay ang Department of Health o ng DOH, no, patigano yung mga kabanana sa assessment diri. At finally, no, 103% na ang area, no, sang syudad sa Bacolod kon herd immunity ang paghahambalan. So congratulations kay sa aton tanan-tanan, no? Kay di kinupdan naton ini. Sa maragopod, thank you gid no, sa panawagan ta for vaccination nga taga proteksyon lawas ta nga ti ko matapikan kita sang COVID, hindi mangin severe ang epekto sa aton kundi mangin mild na lang, no, ang epekto iya makabanan sa aton. So hibalaw naton ni sa kay Bomboan Cedro Sorilla ang konfirmasyon ni Bacolod City Emergency Operations Center Director, former Bacolod City Councilor M. Ang. Sa kabanan sa aton man sa riga mataga paramatik at the same time sa aton sa riga mga kabombo. Mayo gid ni, no, nga resulta makabanan sang aton nga nga outcome, no, sa aton nga vaccination, no, ti pwede na ta ka-celebrate. Ti kuan man Japon subong daw naga-celebrate man kita kay nagapinuak-puak ang tawo sa mula. Ti pero vaccinated na, no, kag ti mga dalanon ta perti ang traffic. Sekta si Bomboan, si Rosario Angot sa sareng report, no. Bomboan, mayang gabi, please come in. Bombo Pons, duha ka adlaw antes ang selebrasyon sang Paskwa nalabot na gidman sa syudad sa Bacolod ang herd immunity. Ini ang ginkumpirmar sa aton sa Bombo Radio ni EOC Executive Director M. Ang kung sa din Bombo Pons sa record sang Department of Health, sa official nga declaration niya sa record sa Department of Health, 103%. 103% nga herd immunity na ang syudad sa Bacolod, Bombo Pons. 103% nga fully vaccinated. Di bala amo tong ginambal sa aton ni EOC Deputy Director of Medical, Dr. Chris Rongon, nga mahulat sila declaration sang Department of Health kay masulat sila. So kay naging confirmar sa aton Executive Director M. Ang nga ang Department of Health nagambal 103%. Actually sa real-time record, gani sa EOC Executive Director M. Ang, sa record niya bumbupon sang real-time sang EOC Bacolod. Sobra pa sa 103%. Pero ang declaration sang Department of Health, 103%. Subutang balon, herd immunity, nagid kita ya bumbupons, no? Maklaim na gid na naton diya sa may syudad sa Bacolod, very timely man, kiti subong nga daan, bauti
Kabalo naman kita sa sitwasyon subong sa ka-traffic damo nagagilinuwa no sa mga malls maski diin lang. That is why ang pahanumdom gid sa gihapon sang EOC sa Emergency Operation Center kinahanglan panumdomon ta nga may variant ang isagad gani sang ginatanaw nila ang surge bala sang kaso after the holidays, meaning after Christmas or after New Year. Bombopons kay supposedly subong niya bombopons ang kaso today, pulo, di ba doon nag-settle, nagari kita sa tagduha, 0, no? Pero nagbalik sa pulo, although due time man na sa gihapon. Pero kung tanawon nato ng sitwasyon, bubupon, subong, mga kauturan ka do halos ano no, puwerte gid dyan, no? Nag-enjoy gid sa holidays, no? Syempre, nagapamalaklon, kay ma-celebrate sang Christmas, kay do ano na gani pagtawag, sinay nablang nahidlaw kita tanan sa Christmas, especially last year, or sang tinalikdan nga Christmas nato niya bumbupons mapulupinot gid no tungod nga sa COVID subong niya do feeling sa mga kauturan naton free gid that is why nga ginapanumdum diri sang EOC suno sa kaya Councilor M.A. nga ano lang gid panumdumon ta nga may virus so mahalong kita kung magtipon-tipon kita dapat vaccinated kita kag syempre ga face mask gid kita ya bumbupons no pamatian nato ng confirmation ni EOC EOC Executive Director M.A. Mayo gid, we were able to exceed our target once more. And ang namin kay nakita na mo ng report kay ina na sa DOH, we are already at 103% of our target population. So na-reach na ang herd immunity level. Okay. So herd immunity na gid taya, Councilor. Yes, In fact, with 103% of our target population already vaccinated. So, that's muna ang isa na ka rason sina is because of the bayanihan sa kunahan. And at the same time, ang ato yung mga strategies, kay ginakatuan ta gidi ang mga unvaccinated, identify ta, ginakatuan, wala tabla nag-rely, mahulat lang tayo sa vaccination centers na sila ang makadto because that way, feeling na mo do hindi kita ma-achieve naton, hindi tagid malangkot kung hulaton ta lang sila kay kada mo gid nga hindi man sila reluctant, hindi man sila hesitant nga magpabakuna, which wala lang para na sila guro makadto sa vaccination station or nalayuan lang sila or wala sila means to go kapin pa ang mga remote kasi mga layo bala nga mga purok. So kung kantuon sila kay since na-identify sila diin nga mga purok ang damo sa ang dako pa ang unvaccinated na population ginsatuan ta so damo ang na-cover tagid. So muna nga nakalabot kita. So sa kabulig man ang mga workers na-require na sila subong to undergo RT-PCR test every 2 weeks kung hindi sila vaccinated. Amo man ang isa nga nag-drive man pasaka sa aton yung vaccination numbers. So, nalabot tagid ang target na Councilor no nga dibla hambal niyo. Yes. Christmas maka-herd immunity kita. Yes. So, and that is from the official report na na-is ang DOH ang aton pagigigani numbers nga ang ato niya internal nga real-time data is even higher. Pero ang sa DOH lang ang na-encode na kag napasulod na git kag na-verify is already at 103%. So we are very happy with that accomplishment natin sa vaccination. Today, Councilor, pila ang aton nga COVID case? Today, nagsaka kita 10. Amo na ang ginabantay-bantayan na natin bubuan. As if you recall, in your previous interviews sa inyong station, kahapon I have been saying na ang ginabantay-bantay is the post-holiday surge. Kaya nakingdaan na nga sunod-sunod ang mga parties. Although we were able to maintain tani itagto, pila na kadlaw at duwa lang ka cases, saka 0 na kita gani, nag-0, 2, 4, daw tira-tira lang kita permit. Na-maintain ta for more than a week nga low single digit kita. Last night, ang report sa mga molecular laboratories naka-yield kita pulo ka-positive. So, nag-2 digit naman kita, although it's a low 2 digit, but nagsaka-saka ng atong cases. So, we are watching this very closely. Hindi na bala
makaatid kag hindi na ang problema di sa COVID tungod nga makalalaton siya ang exponential increase. So kung may ara nga nag-positive sa isa ka household, hindi kita malikawan kang iban malatnan man or ang iya nga mga upod sa trabaho kung nag-opera siya. So kung nang ginabantayan ta ini ang gina-project na nadaan sa TOH na post-holiday surge. So ready man kita bumbuan. Counselor, ano imo mensahe na subong man-notice na gino sa mga malls na mo gin subong gani naning damo ga ginawa. Ano imo mensahe sa mga bakulod nun, Counselor? Actually, bubuan ang traffic daw, kagrabe ang traffic. So kung halos ka na ginawa. Nagkakto ko kagina sa isa ka mall, para may transaction ko sa bangko. I had to do a banking transaction. Naglakat na lang ko, hindi ko magwanta. Damo tao. Subong pala nga mga tiyempo, pala bubuan. Doon hadlo ka na magkakto sa isa enclosed na lugar. Damo tao. Doon nag-inulo ko kato. I don't know, but I have this uncomfortable feeling na ara ko sa damo-damo na tao. So, nagdali-dali na lang lakat. Unfortunately, pagkagwa ako from the parking area para makagwa lang itong perimeter sa mall, it took me more than 20 minutes. So, amo nakalain ang traffic, ang kadamo ng tao. But of course, it's expected. It's the Christmas holiday rush. Ang mga tao nag-shopping. Amo sa mga taga-out of town nga nag-take advantage man nga wala trabaho, mag-shopping dali sa Bacolod. So, muna siguro mga rason. But we would like to remind everyone nga we are not yet out of the woods. Hindi pa ka-git klaro, gikayo, especially with Omicron nga nakasulot na di sa Pilipinas. Kag ang mga bago cases nga sa subong, amo na gani ang balko nagpulo kabago cases kita for today. Dapat magbantay kita gyapon. And when we are out, kinanglan ang minimum public health standards kina-observe ta gyapon. Especially distancing kag paggamit ng mask. And para sa mga wala pa yan na vaccinate, vaccination is really important. Ang numero sang mga vaccinated individuals nag-contribute din sa paglubo man sa cases. No? So the more kung mas damo ang nabakunahan, mas naganubo ang aton nga cases. And it has been proven sa aton ng data kag numbers nga nakita ta. Napamatudan ta gitna. So, amo na ato yung mga reminders. Bumbuan sa mga nag-attend sa mga party. Bumbuan kung mag-attend sila sa party sa mga organizers. Mas namin nga ang nag-participate are fully vaccinated individuals lang. Ang mga hindi pa vaccinated, it is advised that they stay home para to protect themselves ang iban man. At the same time, kung ara sa party, kung wala man ang nagkakaon pa, mas mayugit nga ang masks are on. No? Ang ginasuksok ang face mask. Okay. Councilor, salamat. So, Bombo Pons, no, nabatiyan natin si EOC, Executive Director M. Ang. So, na. Herd immunity na sa Bacolod, syempre, hindi na kita magkumpiyansa. No? Correct. Sundon gihapon natin ang protocol. Bisa herd immunity. Ta face mask man ta Japon kay hindi mo singon nga fully vaccinated ka na, hindi ka na matapikan sang virus. No? Matapikan ka, pero mild na lang, hindi na mangin severe, bumbuan. Correct. Insakto na, no? So, anyway, Bobo Pons, amo ni update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Zona Libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. 103%, wow na wow. No, ang syudad sa Bacolod nga nakalabot, kita makabaran sang herd immunity. Lain man gida, no? Sa mga kababagay, nagabase man guro sa mga liderista, no? Kung pabaya ang mga liderista guro di sa Bacolod, din sa mayor, vice mayor, city councilors, kag EOC naton, malabot ay hand before Christmas ang herd immunity. Daw nagsanto gid, no? Sa target yung makabanan sa aton nga EOC, kag with Mayor Bing Nardia, Vice Mayor Elcid Familiaran,
nga before Christmas ti malabutan ng herd immunity. O amo gining kampiyon nga regalo sa mga pumuluyo para sa syudad sa Bacolod. No, ang paglabot sa herd immunity nakamapta ang 103% nga fully vaccinated, no, nga mga 420,000 population, 420,000 plus, no, ka population. So not necessarily mean, no, nga kung nalabotan ng herd immunity, ano ta pa vaccine, di na taman no, taton ta ng vaccination ta. Sige, hunta man ni Japon kay bisan second dose, no, speaking sa second dose, kay nasuryahan naton diri, di ba sa mauntat ta dada, o nagapa-booster pagtagani. No, may mga booster shots pa kita in order nga ti makuha nato na, no, pabakod ta pagid ang aton nga immune system nga makabato kita sa virus. No, so mo man ang aton anyway ti medyo nalipat-lipatan ta na ining COVID. Ang tawo daw yung lagi sa pakyasang COVID, pero ti kinang natin ibalita ining herd immunity. Kaya nalabutan na. So for those nga ti willing sa Japon nga magbaton sa bakuna, rama na Japon, no? Sa bahin sa mga malls naton ka mga kabarangayan ta. Pero daw dara sa mall, no? May mga mall man kita nga kung weekend, Sabado kag Domingo, naga-close sila, no? Sa ako nagaunta sa vaccination kay ginapapuhayan tama na ang aton nga mga frontliners. No, ang mga nurses ta, ang mga midwives naton, doktor nga nagatuslok sang bakuna sa tagsa ka mga individual. No, so ti sa ibang dia nga hindi kidya, ti ila na diretso. Hindi na ta sagad kapilit sa ila kay may mga buot naman na. No, may mga kalag naman na sila, no? So ti isa sa mga rason nga nagdamo ining mga gipadagantong 3 days nga national vaccination naton, no, nga ti laban sa to mga empleyado, no, nga ti nang lagi magpabakuna kay kun hindi iya magpabakuna ti adlaw-adlaw ara ka muna gagwa sulod ka muna sa mga edipisyo, no, kag sa mga opisina ninyo, ti pinsaron nyo nang ano kasigurado kamo nga way kamo virus ng dalonda, pasulod kag way mo kamo virus ng dalon pagwa. No, kag dalaon man to sa inyo sa tagsa mga pamilya kon magkuan ka mo dito pauli sa tion sang kapuranon. Di makon may require kay mo RT-PCR test pilang na ang balor sina, no? Sa RT-PCR test madulaan ka obra ti problemahan mo naman. So na iyang bakuna libre lang na ang bakuna. Sige, no, so 20 minutos sa rakaligan sa taknang alas 8 sa aton nga para tuntunan. Okay na ta bumuanton, makabutsog na tada. Simpo na sa aton sa ringa Christmas around the world, no? Liton ta dito sa bansang Brunei, Darussalam. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Kadto naman kita sa isa ka pungsod sa North Coast sang isla sang Borneo sa South Asia, ang Brunei Darussalam. Ang pamangkot, naga-celebrate man bala sila diri sang Christmas kay isa ka Muslim country ang Brunei, kag ang ila nagapanguna nga reliyon amo ang Sunni Islam. Well, ang Brunei ukon may official name nga Nation of Brunei, the Abode of Peace. Ukon mahimo man matawag Brunei Darussalam. Ginapalibutan sang mga kapungsuran sang Malaysia kag Indonesia. Brunei is the only sovereign state entirely on Borneo. Ang panggobyerno diri amo nga absolute monarchy nga ginapamunuan sang sultan nga si Sultan Hassanal Bolkiah kag ang ila crown prince kag senior minister nga si Al Motade Bella. Sa karon, ang populasyon sa Brunei ang nagdangat na sa 460,345 kag masobra 80% diri mga sumulunod sang reliyon nga Sunni Islam. Apang mayari diri 7.1% nga mga Kristiyano, pero ginaban diri ang Christmas celebration rason nga nagapahimuyong na lamang sila.
Ang Brunei may capital city nga Bandar Seri Begawan kay may official language nga Malay apang may mga English speaking man diri nga mga pumuluyo. Paano naman magtinamyawanay ang mga Bruneian sang Merry Christmas sa ilang official language nga Malay? Well, ini sila ang nagahambal, Salamat Hari Natal. Salamat Hari Natal. Aton hibuloon, kun bala may Christmas celebration gid man diri sa Brunei, pinaagi sa aton Bombo International Correspondent nga si Grazelda Tupas nga taga Barangay Handumanan, Bacolod City nga didto karon nagatrabaho sa Brunei. Oh, sige. No, so balik na kita makabalil sa ato sa ring pagpakalagad, no? Alay sa piya kalinya si Ma'am Grazelda Tupas, ang aton nga bisita subong, no, from Handumanan pero dito sa Brunei, Darussalam, nagatrabaho. Sige, welcome na ton Ma'am Grazelda, live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi sa imo, ma'am. Mayong gabi man, Bombo Ponce. Sige, no? So daw, medyo mahina ang sulod mo man ton pa problema mi abi, no? Si Ma'am Grazelda Tupas, no? So, ma'am, oras tagoro do pareho lang, no? Kung ikuan naton Pilipinas kag ang Brunei, Ma'am Grace. Pareho lang, 8:22 subong diri. Oo, 8:22 dira sa inyo subong man, no? Sa Brunei. So anyway, Ma'am Grazelda, no? So may gamay ko to nga intro kay ina sa akon nga antes ikaw nagsulod, no? So sa aton nga Christmas around the world, no? So ibalo naton kay tinutuyo ginaton diri sa pag-ibalo kung bala naga-celebrate sang Christmas dira, no? Ang mga kauturan naton sa Brunei kay 2 days na lang Christmas na, no? So ma'am, pwede mo kami maistoryahan kamusta ang espiritu sang Pasko dira sa Brunei, Darussalam? Christmas lang sa personal namon diri kung mga individual nga mga Pilipino. Nag-celebrate kami kanya-kanya sa amon nga panimalay sa amon amo, pero wala sila yaga kaisa sa amon, pero okay man ang iban. Pero sa bilog na din Brunei, ginasikreto lang na namon kung mag-party-party. Kung may ara gid man, kinaon lang. Tapos, ano pa kami diri gapon, may mga kaso man. COVID? Nastrikto gani nila subong nga, hindi kami makagwa. So ang COVID sa inyo, taas gapon kaso nila gali sang COVID, ma'am? Hindi man gid masyado, mas damo sa ibang nga lugar. Pero diriya subong lang gid ya nagdamo tungod kay wala nagamas kung meron. Oo. Hindi balas. Oo. Subong may curfew kami 10 o'clock. Tapos sa 4 o'clock. Tapos kung sa 25, pwede kami kagwa kung pasugtan, depende na sa mga amo. Pasugtan kami magwa. Pwede na. Okay. Holiday na diri. So, pero may, siyempre, kung holiday, ara gyapon, may obra gyapon ng iban sa mga private. So, ang religion dira majority is Sunni Islam, no? So buot silingon mga Muslim ano man ni nga lugar, ma'am. Oo, wala gid sila yaga celebrate just when hindi ka makakita sang decoration sa guwa kay hinabawal bisan kung ano ka, kung local ka, hindi ka pwede ka butang sa mga decorations kung gusto mo sa sulod lang balay. So hindi gali welcome para sa ila, no? Ang dekorasyon sa guwa dapat sa sulod ite o kung baga daw patago, ma'am, no? Oo, patago lang gid siya. Kung iba ang damo di mga Chinese nag-celebrate man Christmas pero ginatago lang gid siya sa sulod lang gid balay ang decorations pwede. Okay. Oho. So pila ka na gani ka years dira sa Brunei? Hindi man sunod-sunod ang akon nga pag-ubra diri. Okay, oo. Nagbalik ko diri na present 2016. Nagbalik ko diri. Pero sa nag-start ko diri ubra gid is 2009. Oo, 2009. No?
So, napamangkot ko na kay kung nagdugay ka na dira, ambot ko maagwantahan mo man nga hindi kaya makaselebrate sang Christmas. Wala meaning to say, di masili ka Christmas, lagaw ka sa gwa, no? Shopping, banding with your friends, no? Damo na bala, kay sila mo ginati, patago man niya ganing inyong Christmas dira. Maagwantahan nyo man, ma'am? Subo kung sa akong lang yan. Nasubuan ko kay siyempre layo ako sa Mm. aking family. Tapos hindi mo ma-feel. Hindi mo ma-feel good ang Christmas. Mhm. Na-miss ko gyapon tawag sa iyo. Do, matsagan. Do mapuli ka di sa Pilipinas, no? Do mo na. Gani, kaysa nagligad nga tuig, nagpuli po ko dira. Di kay anon mo kay COVID, hindi pwede ka puli. Kay kung magbalik ka di budlay, kay hindi ka nakasulod liwat. Hmm. Kay Okay. Oo, so mo na ka budlay, ano? Galing, ma'am. Ti, way tamahimo, no? Kay daw, sugo ini sa aton kapigiduhon, ti kinanglanon ta nga magbiya sa pamilya ta, no? Kapag pangita sa trabaho da sa iban nga pungsod, no? Magid sir, kabudlayan sir, ang iban gusto magbalik diri kay kung wala na ubra. Oo. Iban gusto magpuli kay idlaw sa pamilya, pero siyempre mapili ka kung ano ang kinanlanon, pinaka-kinanlanon, gidi muon. Aha. Paiway na lang na ang nabatsagan mo bilang malayo kasi mo pamilya. Oho. Amo gani, sige lang. Amo ginang kabuhi, ma'am. Pero ti, basi sa pila ka adlaw, mapinsaran mo man nga makakadto sa iban nga pungsod nga ti na iya maka-celebrate kagid iya sang kwan, no? Sang Christmas bala, no? Mama, basi mapinsaran mo man na. Someday sir, basi makakadto man ta sa iban nga lugar nga ga-celebrate sa Christmas. Oho, okay. Oo. So anyway, ti kamo dira no sa imo nga ginaobrahan, wala ka daupod yang Pilipino man? Wala, bali isa lang po din nakabulig sa ila. Oo. So kung bali sabi sa 25 sa Sabado, kung Christmas ano lang imong ginahimo, ma'am? So sa isa sina nga adlaw, anong ginahimo mo? Bali pwede ako sinakakagawa kay holiday. Oo. Pwede ako kasimba kung wala gid man misa. Kay di may Catholic church man diri. Oo. Galing kay di subong tungod na gina-stricto nila ang pag-misa. Mm. Ang tao makasulod. Pwede ka na makabisit. Tapos galantaw lang gid kuya misa sa sa YouTube. Mm. Kung ano para maka-attend lang ko sa misa simbang gabi. Mo lang na. Tapos sa 25 sa pagka na sa adlaw, pwede lang ko maka ko ng nika, lagaw lang kami. Okay. Doon nagakuha ng signal. Pwede biguro kuha na bin, no, para ma-adjust ang imong audio. Siguro sa imo na ablang nga kuan nga nga earphone, igabuta abing earphone mo tapos isaksak abiliwat kay basi daw dira bala ang connection nga nagahinay ang imo nga tingog bala, ma'am. Okay. Sige, no? Samtang lato-lato si Ma'am Grace Griselda Tupas, no, nga taga Handumanan. No, medyo ina giman sulod diyan no. Ma'am, okay na? Okay na, sir. Oo, do kay nay gidaw. Hello. Hello, sir. Ara na, okay na, no? Siguro daw way mo lang gid guro dasok ma yung earphone mo, no? Sa jack. So anyway, amo ni siya, ma'am, no? So kon Christmas ginapasugtan man kamugli nga makalaga, no? Pero kwani mo lang tawag ka guro sa family mo di Sandumanan, no? Kabag istorya, mag-greet Merry Christmas, Ma'am Grace. Oh my God. Oo, wala na gani. Galing kay ang kagina lang sila kung nagkakuryente. Oh, yes. Oo, okay. Nagyan man kita di Bagyo. Amon gani, sir, kapamati kuya sanyo sa inyo, ya. Oo. Bisan drama, adlaw. Wow. Huwag kapamati. Fan kasi ang bumbo. Kaya ti ang wala na malapit sa akon nga kung kapamati ko sa inyo. Mm-mm. Though,
para lang kuda sa Bacolod. Sa Oo. Ati okay. At least malingaw ka man dra, no? Sa drama kag balita sang Bombo Radio, no? So ti sa sininga 25 kay balik ng power sa dumanan, ti maka time ka na ni video call ka lang kay total hindi maka mo celebrate na sang Christmas sa Brunei, no? Magkani. Oo, magkani. Sir, mula na nga luto lang ko sang personal ko man nga lulutuon man. Ako lang na isa makaon. Pagkadanda tukar kada sang kuani sang Christmas song sa cellphone mo, Facebook may mga Jose Marichan mada nga Christmas song, sus malipay ka nas na, di ba? Bisa isa ka lang. Magkani, sir. Oo man. Amo pa naginahimo ko. Sa gani anniversary nga lang ni nanay kag ni tatay, wala ko katawag kay bago lang sila kuno nagka-kuryente. Oo. Aha. Sige lang tiway kita mahimo. Anyway, ma'am, no? So, Merry Christmas. There is in advance, 2 days more to go. No, dira sa Brunei, Darussalam, no? Kag gikan diri sa abay sa Pungsod, Pilipinas. Mataga-taga tsempo nga makapanamyaw sa imo nga mga kaparintihan diri sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Mga pamilya mo, go ahead, ma'am. Tama, nga salamat. Sa akong pamilya sa Barangay Handumanan. Sa pamilya Tupas, kay nanay kag kay tatay. Happy anniversary sa inyo nga duwa ni nanay. Ni tatay. Sa akon anak si Juliana kag ang akon nga mga paryente dira. Sa Handumanan ga pamati man na sila siguro. Oo, okay. Merry Christmas na sa inyo tanan. Sa akon magulang sa bakay nagapamati ina siya sa Bombo Radio. Oo. I see. Merry Christmas sa inyo tanan. Okay. Sige. Ma'am, salamat kag mayong gabi sa imo halong kamo dira salamat gid. Thank you gid. Bombo Pons kag kay Miss Jazz. Aha. Nag-message sa ako. Sige. Thank you very much sa interview. Ay problema. Merry Christmas sa inyo tanan. Same to you. Sige. No, so salamat kay si Ma'am Gracelda Topas. Medyo say pa siya, no? Mahururoy on si Ma'am Gracelda. Nakasaka ko nang di permis bumbo mo. Sang nakapauli sa no kung duduman ko kay nakakuan ko nung kami, nakasugataay ko nung kami ni. Kaya nag-greet siya ko nung nangilala sa sakon. Diri sa Bombo Radio Bacolod. Ma'am Gracelda Topas sa Barangay Handumanan, Bacolod City para sa aton nga Christmas Around the World. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, 35 minutos. Nakaligan sa tag ng alas 8. Nagatiog-tiog naman ang kalimutaw sa internet, ha? Pumanton. Sige lang, no? So, mapasensya tayo ng Japon kay Picton ni Bagyo Odette mo. Amo na itutuod nga aftermath ni Bagyo Odette kay pating internet, bilisyo mo. Sige, balikan na ito report ni Bombo din sa Bicat sa karoon itong ilog. Na isa-isa ito mga LGU lang nga nagkalapektuhan sa Bagyo Odette. Uy, si Palay, taging malabot ang mayor, no? So, why ko nung mayor de? Ang mayor ko nung si Palay dito sa Manila ko nung nagalagaw-lagaw. Ay, di mayor kay mo. Sinong mayor daw? Gina Lizares. Sa sunod sa si Palay, Vice Mayor, si Oscar Montilla. Ning mga top personalidad ni mga well-known gidris Negros Occidental, no? So do sila man nagabulos-bulos sa Sipalay. Ti ang mga pumuluyo nila to na damo nagkalamantay ito kag nagkalalitan sa bagyo. Pero labuton ta pa na sila. Pero ano man nagali kay dito kuno sa Manila, ambot ano katuod ina no kadito sa iya sa Manila. Nag-ano sa to kay mga pumuluyo ya dia nagkalamatay kay apektuhan sa bagyo. Ay LGU sang Banwa sang Isabela, ang mayor ni Luzon ka maklabot ni. Sang mayor, mayo pa nang gani sang una dang mga malabor ang mayor da kay daw kapos pa nga labuton. Subong daw damo palipures magyan mo. Kaba interview mo. Bala naman sang puluyo da sang barangay sang Banwa sa Isabela. Kang mayor sang La Casillana, tiniya mayor sa La Casillana masami permita ni gini interview.
Niya bisan sa text nga ni reply na messenger reply si Mayor Romailan ni Corbang Gilimutan. Sila Mayor Maymay, no? Sila matong naapektuhan sa bagyo kag banwa sang Moises Padilla with Mayor Ila Celestina Garcia Yulo. Standby po mo rin balikan nato sitwasyon sa ilog pagkatapos kinamang sani. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat
Karat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. O Diyos nga amon amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kaayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Mga pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio ang Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakataho ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo. Gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka magululutod. Updanay kag magunungay kita, magbuligay kita, kay isa kita ka pamilya sang Dios. Kung mga buhi kita kasubong sini nga puno sang paghigugma kag pagkabalaka sa isa kag isa, mangin matudtuod gid nga malipayon ang aton Paskwa kag mangin mabidungahon mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala.
ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas nga pagbalagan 50 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. Si Bombo Dines naka-interview sa LDRR Mohead, Local Disaster Risk Reduction Management Officer no, sa Banwasang Ilog. May duwa magning record nga napatay dito. No, sa Bulonta, pila na ka porsyento nga nabalik ang supply sang kuryente dito sa bayan sa Banwasang Ilog. At the same time, ang mga dalan ba to pasabol naman. Sabay sa area ay makabanan sa Banwasang Ilog. Isa man ni sa mga nahalitan no, ni Bagyo Odette. Bumurene sa report, please come in. Okay. Go ahead. Isa kasi man na matapos nga ginalikop sa nga tubig baha kag ginagyan ni Bagyo Odette ang Banwasang Ilog Bombo Ponds. As of today, ang tanan nga dalan pasulod kag pagwa gikan sa Banwasang Ilog is pasabol na. Okay. Bombo Ponds. Sa ato papagiangot side sa ila sini nga Municipal Disaster Reduction Management Office pagi sa kay Sir Gideon Padilla kinpag sini bumupons nga may pila na ka mga area sa ilog po mga 10% pa lang bumupons no? Ang nabalik ng supply sa kuryente kag 80 to 90% sa mga pamalay ang na-damage kid no sining bagyo nga si Odette bumupons bangod may mga nagkatuklab ang atop isa na munisipyo sa ilog damage ang atop ang ila sining gym damage man ang atop Bombo Ponds kag officiality duwa no ang casualty sa may Banwasang Ilog isa ka persona nga nanod sa tubig baha kag isa ka persona man nga ginabot sa ibalatian no na kuyap ni Bumpos na hulog sa tubig baha kag napatay amoning duwa ka makaswerte iya sa may Banwasang Ilog sa karon bumupons to ang pinaka-importante kinahanglan to nila ang tubig nga ilimnon no kay sabay niya sang tubig nga ti paggamit sulod sa balay okay naman niya no ang kuan lagit ang ilimnon pero may problema bumupons kay may mga naginabot ng mga mga bottled water, especially alin sa probinsya, kaya sa pila ka mga private individual, no? Kompanya, kumbuyahan nga nagapanagtag man sa bulig, perkamente sa tubig, bumupons tubig nga ilimnon, abe. Damo ng karon senaryo dito, iya sa may Banwasang Ilog. Nagkandak man sila ganit bumupons sa preventive evacuation sa mga Miyerkules, tubtob sa Huwebes sa ngapon, galing kay suno sa kay Sir Padilla nga 20 tubtob 30% lang sa mga pumuluyo ang nag-evacuate. Kay ibang karon di maghabiya sila balay, bumupons. Prote luckily, bisa mo ning lanap sang tubig ba iya sa may Banwasang Ilog, duwa lang ang ila sining kaswalidad no kay Ilog Bumpons may 15 ni barangay mo ang 14 o kon 11 ka barangay amo ni nga sa poblasyon nga sakop diya sang tubig baha no ang apat iya mo nga nataas-taas ka barangay nga wala iya balabot sa tubig ba Bumpons. So subong ti ara clearing operation nagapadayon kag ang pagpabalik no sa supply security tingo agi Bumpons na iyas may Banwasang Ilog. Pamatian tabla si Sir Gideon Padilla ang head sa Local Disaster Risk Reduction Management Office sang Banwasang Ilog. Sa ilang information board
Oo. Balik ko na subong. Sige, ongoing yung clearing operation. Sige, Okay. sige na. Actually, ang pangkuha na namon yung obstruction niya sa kalsada. So, makasugat na ang mga salakyan sa highway going Tabo, up to Candune, going to Kawayan na highway, going to Kabangkalan, makasugatan na. Ang inahimo na lang sa busang clearing team, ang pamasura na lang, ang mga debris, hinahakot na lang. Kaya ula namon to sa among designated nga urulaan. At the same time, ongoing ang relief goods operation. It will take another week pag-uro nga hatagan tayo sa relief goods kasi wala pa na sa kabalik sa ilan normal nga pangabuhi mo. At the same time, ang kurente, selected portion pa lang sa ilog ang nakabalik siga. So, wala sila suga Japon. Amo na ang mga refilling station, wala pa ka-operate. So, sige-sige ang amo na distribution sa tubig. So, number one, kailan no gida tubig ulit, subong? Tubig, drinking kita ni. Ang pinaka-importante, ang amon gina-distribute sa mga tubig is only potable water lang. Okay. From the water district sa Kabangkalan and Binalbagan. Naka-dispatch diyang Cadiz and Sagay. So, dako amon to salamat sa ila. Sa ilang... Kami nila sa ilang water purifier. Okay. And from Saturday up to Wednesday. 5 days gid nga ilagin cooperate diri ang water purifier sa amon mga banwag na mobile water purifier. So, mga barangay din namon na panagaan gid siyang nakaambit gid siyang purified water. Bisan ng bata gamay pwede makainom safely purified water nila. So may mga bottled water mada sa Dako nga kalitan sang Bumorenes. Doon naglain na si Sero. Sige lang, anyway. Importante dra nga na balik na to, no? Pasabol ng dalan. Tigag problema sa gapon, ting 40 dugay pa na, no? Correct. Tapos na buong ponds, no? Kahit 10% pa lang, no? Sa ilog ya nabalikan sa supplies. Kasi importante buong ponds, no? Amat ng nahimo sa mga debris, kag bulig tara naman, nagainabot naman para sa mga pumuluyo sa banwa sa ilog Bombo Ponds. Kung may mga bulig, pwede man lang bumpos madekta dito dala sa banwa. Kung sino madai mga individual o private, kung buyan, pwede nila madiretso dito para at least mapanagtag, managlayan sa mga pumuluyo sa banwa sa ilog Bombo Ponds. Sige. Sama natin update pagtutok sa banwa sa ilog. Isa ka semana matapos naglabay si Baguio Odette. Mga update report kikan sa Kapitulo Provincial, si Bumbo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bumbo Dennis Rubica. Oras sa Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. Segwatay 7 minutos sa kaligad sa takna alas 8. Diba sa ato sa ringa para tuntunan. Isa-sound na yung mga LGUs no, to check after 1 week, no? Sa 1 week in Subong, no? Last dire si Baguio Odette. Last week sang Webes nga mo ni oras ang ulan grabe na. Plus pagka last 10 ang hangin perte naman. No, daw kulubaan kagid, no? Sang siring Baguio Odette. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahanumdom. Standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng Sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. 5 minutos sa kaligid sa takna kalas sa 9 sa gabi. Alang-alang na tempo na to, no? Webes representasyon, petsa 23 sa bulan sang Disyembre, 2021. Duha na lang kadlaw ang nabilin, Pasko na! Advance Merry Christmas sa iyong tanan-tanan, no? Halindri sa Bombo Radio Bacolod. Sa pena sa Santos ng Rosario, masunod naman ang Bombo Hanay sa gabi. Ang iyong lagad Bombo Ponce Espino. Nagkapasalamat sa popo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo!